Mga kapuso, pila ka gasolinahan, wala na nagpasakas ang presyo sang gatong subong nga ikaduha kung tani nga hugnad sang oil price hike. Ang iban, nagpanubo pa sang presyo sang gatong. Si Julius Bilacaol nakatuto. Matapos magpasakas ang piso kag 20 sentimos sa presyo sang diesel kag piso sa gasolina sa Martes, wala na nagpasaka pa sang presyo sang gatong ang ining gasolinahan sa Leganes, Iloilo. Suno sa mga staff, inian ang indesisyon sang ilatag dumalahan. Sa pihak sini, ang driver nga si Jesse, ginabatsyag sa gihapon ang saka sa presyo sang Martes. Instead nga nagatugong ka 1,000 sa whole day mo na lang abiyahe, magadugang ka mga 300. Sa sini naman nga gasolinahan sa Pavia, 66 sentimos lang ang gindugang sa presyo sang diesel subong adlaw. Apang ang presyo sang gasolina, nagnubo pa. Piso sa premium, kag 99 sentimos sa regular. Tuga kuno ini sang ila paglaga sa presyo sang iban nga gasolinahan sa Banwa. Ang driver nga si Edwin nga nagatughong sang diesel nanugon sa buhin sa ila kita. Ang kita namon nabuinan naman. Ti may mga dala may madala kami uli po gamay lang. Base sa trading sa world market, posible magnubo ang presyo sang gatong sa madason nga semana. Ilabi na nga nangin matahuay na subong sa Middle East matapos magpasugod sa ceasefire ang mga pungsod Iran kag Israel. Gani ini ang ginaabi-abi ni Edwin. Mas mayo tani nga mabuhinan para nga magdugang-dugang manamon kami. Apang si Jesse, hindi na excited. Pero mamanagyapon, panubuo nila tapos sa sunod nga semana pasakao naman nila. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas. Mga kapuso, ginhiwat sa bag-o nga legislative building ang ulihing nga session sa 11th Iloilo City Council kahapon. Ante sang session, isa-isa nga naghatag sang farewell speech si outgoing Vice Mayor Jeffrey Ganzon kag outgoing councilors Eli Istante, Candice Tupas, Sumakwel Nava kag Orminico Baronda. Ginpakigbahin sa mga ini ang mga napasar nga mga ordinansa. Dako man ang ila pagpasalamat sa mangin ukon sa nangin kaupod sa konseho. Sa Hulyo 1, magasugod pungko sa pwesto ang bag-o nga mga magapamuno sa syudad. At sa mga diskusyon na bisan may hindi pagkatindahan, then minaton na ipili ang kaayuhan ng syudad. This may be my final decision as Vice Mayor, but my service to Iloilo City will never end.